Panubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdaang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ngalasan wada saga. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa nga tinalikdandag nga paglaom ko natani sa nga pamilya sa nga commercial sex worker nga pinatay kag ginawigit dira sa may Proca Progreso Barangay Alihis sa syudad sa Bacolod. Amo ni ang iyang bugaw dira sa may Golden Field para nga at least bisan paano mahibaluan kung sin o bala ang ulihing customer o kung nakaupod. Sining sex worker nga si Rovely Mahinay antas siya na sa puwan nga patay. Kay Setyembre 8, may nagkuha sa iya nga isa ka customer nga nagasakay sa pribado nga salakyan dira sa may Golden Field. However, Setyembre 9 sang kaagahon nasa puwan gaway na sang kabuhi ining si Mahinay. Ang paglaom to tani amo ning iyang bugaw nga si Mario Demetrio. However, Sabado sang gabi nasa puwan nga way na sang kabuhi ining si Demetrio dira sa may Barangay Zone 16 syudad sang Talisay. Tiway na subong nga sang may pamangkoton kun bala ang customer to or lalaki nga naga-pick up kay Mahinay dira sa Golden Field. Ang nakandan na gid nila yung customer o kung kilala man niya nila since nga patay na ining si Mario Demetrio, si MD Mario Demetrio sang Barangay Singkang Airport diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Ginbalikan sang Bombo News team ang pamilya Mahinay
diri sa may syudad sang Bacolod kasunod sining kamatayon ni Mario Demetrio. Anong ilang nga pahayag? Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bomberlin, nagapati ang iloy ni Robely Alcantara Mahinay nga si Nanay Goldie Mahinay. Nga tatlo no ka mga persona nga bugaw man ang nagpatay sa iya sini or may involvement sa pagpatay sa iya sini nga bata nga si Robely Mahinay. No kay ang nabatian niya sini si Mario Demetrio Bombo Erlin, may harap pa nisang upod duha ka mga lalaki nga bugaw man, no? Kagati sa pag-interview ta kagina, medyo may problema lang galing Bombo Erlin kay Nanay Goldie kay hindi na siya mayo kabati. So ako nga pag-interview, medyo sulit-sulit kay parang mataod-taod taman, no? Kag mabalaan ta bala kung ano gid ang tutuod nga pahayag niya, no? Kag tunog ko lang ako sa nga tingog. So ang hambaya amo na kag isang pagkabati iya sini nga nautdan ulo si Mario Demetrio, no? Ito man nga nadulaan man sang paglao man gamay, no? Ining pamilya. Kag duha pa ka mga lalaki kuno ang may involvement sa pagkapatay sa iya nga bata mo na iya nga napatihan nga sa subong gani wala pa kita sang update pa no sa Police Station 7 kung pila man gid no kay ang nahambalang sang live-in partner man bala posible nga customer ya ang nagpatay sa iya Bomberlin. Okay. So amo ginay ila pagpati. However, subong tiway na sang may papamangkot kung sino tong customer kay why na si Mario. Yes, Bombo Erlin. Kag ang iya sini nga bata before sina natabo ang insidente bala na pagkasapo kay Robely nga patay na sa Barangay Alihis. Tatlo nagaliko no kadlaw nga Bombo Erlin wala kapuli man sa ila or wala nakapakita sa ila tapos amo na nabatian na nila no nga ining bata nila nasapuan lang to sa Alihis kag kilala na nila Bomberlin sa bayo lang no kay no na di pa magpati mo no so ma-identify sa suksok nga bayo kag pagkakadto sa area ti bata gid nila no kag aminado si nanay nga nabalaan niya na or hindi pa niya gali nabalaan no nga amo ning obra ka bata iya kay according sa iya bata ang lisensya sa iya maupod lang ni kuno sa mga migaya Bomberlin nga may ginaobra nga makabulig man kuno sa iban bala nga tawo no okay pero hindi gyud man siya permanente yang dira sa Golden Field. So Bomberlin according kay Nanay Goldie wala ni siya kabalo kung ano man gid ang obra sa bata yang amo lang na ginahagad na kuno sa mga miga kag ulihi lang man kuno dag obra pareho man gali kay Mario nanay niya way man kabalo kung ano ginaobra. Yes, ulihi lang man nabalaan nga sa Golden Field as commercial sex worker ang iya sini nga obra. Sige abe. So, Bomberlin, mamatian ta ang pahayag sang iloy ni Robely Alcantara Mahinay, si Goldie Mahinay. Hindi ko na makunan ang pagkapatay ng bata ko. Kay naibalaan na naman sa mga kapulisan. Patay na. Yes. Di wala kami kabalo nga ginikanan. Ang pamilya namon wala man kabalo. Agin pagwa lang sa TV nga ang bata ko nakita nila sa TV. Wala siyang ngalan tapos ang iya itsura hindi na makilala. Ang iya nga bayo amo lang ang nakilala namon kag ang iya nga mga bracelet amo lang nakilala namon pero itsura yan hindi na makilala kay wala sa pangalan. Ang results ng autopsy ara na examination bala sa ano man gid ang gamit agi sa pagpatay sa iya or ano man ang kinamatayan ni or kinamatyan niya nga amo na bala kung ano sa kasuspect wala pa. Wala pa. Wala po. Okay. So ma'am, ang obra ni Ma'am Mahinay, ang information nga nakuha namon is commercial sex worker. Kabalo ka ina, namon na obra. Kabalo kung hindi na nag-obra kay may upo dito nga isa ka babae, ga-obra man mo. Tapos, gano'n gani, kabalo ang iya nga amiga, amo na natabo sa iya, kaya ang amiga iya, wala naka-obra, siya lang siya nag-obra. Kaya kabalo namon sa pulis,
Di katuan dayon sa pamilya namon. Kaya ako wala ko kapalapit kay do lain lang pamatay Yes. pakakita ko siya. Siyempre, iloy ka mo. Oo. Nang wala ko nila ginhagat nga siling nga bidin ka lang da kay kami lang ang makuha dito sa bata mo lataw namon kun siya gitman. Kikin katuan nila sa backup 7. Siya ang nakuha, siya ang napatay. Kinukuha nila, tapos inrikta na lang nila dahil sa alisbo. Ano ang hambal ni Robelie sa imo about sa iyang obra? Kaya di ba, syempre, wala kang subong palangitan-an. Kaya siling niya ko no, maubra sa kalanaan. Siling ko oo. Ubra ka lang, siling ko maghalong pa. Kaya hindi maayo man ang ako mga amiga. Kaya ang mga amiga, ulog raman nila sa mga konsulinaw. Sa mga opisina, sa kandamo, isang kilala mo. May nag-ubra nga matarong. Lingkod, sige. Kaya may salig ako sa mga amiga mo. Ay, mga amiga mo, kakad man di sa akon. Hindi man, Wala ka kabalo, wala ka obraya? Oo, kaubra na sa mo. Di ka ginagad na sa nga sa mga gayang mga upod-upod bala sa mga kay kundi itong mga pigado bala. Gaupod na siya, tapos gabulig na sila sa mga pigado. Gapangayo-kayo na sila sa mga kwan nga ihatag man sa mga parehas namon nga pigado man. Okay. Saan nabalaan mo nga amo ni galing obra ni Robelie? Ano ang reaksyon? Kaya ginahagat siya sa mga amigay, bla, masiling siya nga. Rob, malakarta. Sabat man ang bata nga, hindi naman ta mangita obra. Yat may panunta, may katuan ta nga sa ibang lugar. Mangatag naman ta sa mangayo naman ta sa kanya ibulig ta sa parehas ta nga pigado. So, uli ka nagidya kabalo nga ang obra ni Robelie, ga-obra siya sa bilang isa ka commercial sex worker. Uli ka na kabalo? Wala. Wala kang kabalo? Wala siya kabalo. Amo lang ni pagkapatay sa iya. Oo, wala napatay daw. Pagkabalo mo. Sugalain ka. Oo, amo nang yan lain. So, ay nakita ko na sa cellphone mo. Nag-asok ko na siya. Hindi pagwaganan sa iya, mga takbo na to sa guro kaadlaw, siguro sa Alihis. Oo. Pagkuha sa iya to sa pulis, yung video na siya, ginakwat siya, amo mangyapon plastada, ya hindi na mauntay bilog yung lawas. Amo mangyapon ang kuha niya. Saan mo ka mo last nga nagkitanay? Dito sa alis na kuha mo. Pero saan mo ka mo last pala nga arilis na nagkitanay ka mo? Mga tatlo na kadlaw nga nakita siya. Oo. So, amo lang ito dahil pagkakita. Oo, pero duwa sa kadlaw nga wala sa kapauli. Tapos tatlo na kadlaw nga nakita sa namon. Okay. Kaya da na namon nga nakita sa cellphone. Tatlo ka adlaw, wala sa kapauli. Yung video na sa mo. May bata ano siya, ma'am? Wala. Single pa lang siya. Taga-barangay 1, niya live-in partner? Oo, sa barangay 1 na siya. So kabalo ka, may live-in partner siya? Oo. Dugay na sila ko, mo 11 years Oo, sila. arada sa barangay 1. Kaya may bana ni siya. Ang bana yan ni arada sa barangay 1. Sa Purok Bulinaw. Amo nang live-in partner yan? Oo, amo na ang iya bana. Di ka suspityo kami ba nga siya man ang nagakuan sa bata ko. Kay may nakakita ni sa iya nga personal nga ginabugawan siya. Oo. Ang live-in partner na gabugaw sa iya, mga suspetsyo mo? Oo. Sorry. Tigin interview ang iyabana, ginkuha ginandito sa pagkatabo sini nga napatay na ginkuha ang iyabana. Gindala sa kuan nga gin interview sa kun ano kuan kung kilala ya ang mga bugaw ko ning wala. Tigin interview siya ya may nakilanan ako. Siling ko sino man na nakilala yung mga bugaw na ya siling man sa iba niya ambot kung sino nang kilala yung mga bugaw. Siling siya mismo nga bana, siya ang nagabugaw siya asawa. Inasaya nga daan, kaupod na siya sa kuan mo sa mga amigaya yung nag-ubra yung mayo nga trabaho ya mo. So nagambal ka ma'am nga ang banabana ng isang bata mo, dugin na bugaw man si Robelie? Ano, nang nagasuspetsyo ka nga mo na? Ginabugaw ya imo bana? Oo. Ang bana yan eh? Oo, ina siya. Kay nga, nagkatabo ya sini. Nagkatuto dayon ang pamilya ni namon. Ang iyang mga tiya, nagkatuto dayon sa Ilabalay. Tapos,
ipamangkot siya nga ara da si bibi nang hayuin ara da si bibi nang sabat sila sa tiya ya sina nga nagkuha na siya ya wala sa kapauli duwa kadlaw ko dapat kay duwa ka adlaw siling ko nga wala ka pauli kadto di sa ka mag-report ang balay na oo ko dapat makadto sa kay nabalaan niya nga duwa kadlaw lang pauli nagkadto din kami wala siya nakakadto so nasuspetso ka na okay so kadto tabi kay Mario Demetrio bala sa kuwan nga nautod ulo bala bugutan bugaw na siya ko ni Robele may may information nga nagalabot sa imo nga posible siya man ni ang nagpatay o kung nagbulig man sa pagpatay kag may upod sila nga mga lain pagid nga upod nila may upod man na sa mo sino upod dya wala kami kakilala ko upod ni Mario sina pila ka bilog tatlo na sila tatlo na sila upod ni Robele upod ni Mario duwang upod ni Mario nga ibali tatlo sila nagabugaw sa imo bata mga bugaw man sila amo nakapatay siguro ipulihan nila akong bata nga parang mapatay lang hindi makakuha amo nang information nga nag sa amo ginay sa diin ka na nakuha sina may damo mo siya nakilala ang mga bugaw okay tatlo ka mga lalaki na lalaki pero hindi mo kilala hindi na mo makilala. Okay. Kadto tabi sa imo bata, anong pagkakilala mo ni sa iya aside nga nagaupo siya sa mga migaya nga may ubrahon sila nga may bulikan sila. Ano ang imo nga na-observeran siya? Wala sa ni bisyo? Panigarilyo, inom, or iban pa nga bisyo? Di man namin makanan. Hindi man mo maanhan. Kung may bisyo sa kung wala. Kita mo na siya ng sigarilyo? Wala man. Wala man mo na sa sigarilyo? Inom? Sige naman na sa interview nga po. Ang tao ko na lang kwan sa iyo. Kapanabin. Oo. How about bisyo sa illegal na droga? Wala kami Wala man. Wala. Okay. Pero maayo siya nga bata? Oo. May mga panawagan ko nga mabuligan ko bala nga makita pag itang upod bala ni Mario nga nagpatay sa akong bata kung sino ang pangalan sa iya upod. Okay. Kaya para nga madakpan sila nga hindi sila maghimo sa parehas nila nga tao mapatyon lang nila nga wala sang sala. Amo na nga akong ginapanawagan. Saan lang gani? Inubong si Ma'am Robele? Siyang Domingo lang na sa namang ipalubong. Sino nagbulig sa inyo sa pagpalubong? Nangayo kami bulig. Diri sa barangay? Oo, sa barangay. Tapos nangayo man kami bulig sa iban nga mga kuan nga parang maikutarang iya nga bangkay nga mapalubong namon. Kaya kami ikasara nga ibigasto sa iya. Okay, Bamo Grace. Basi kung may lain na balay ang transaksyon or may kaakig ato ang ulihin niya nga nakaupod, amo tong ginpatay agad siya. Kaya kung lang tawon na naton, grabe, tugurong kaakig sa nga isa, basi bala may ginapaluan, do ko nanod dara, amo na nga nakuga. Amo gid. Subong mo Berlin, dahulat pagkikita sang klaro bala, no? May unod na nga investigation para nga mapaluapan taman, mapahayag sa kahanginan kung sino gid man, kung ano gid man ang tutuod nga motibo sa pagpatay kay Robely Mahinay. Okay, subong why na sila dara sang may matumbo na nga ulihin nga nakaupo da sadto kay man si Mario gintumba naman. Oo, Bumerlin, kagamo man ang gina hope man, no? Ang galaom, ang live-in partner ni Robely Mahinay nga si Benji Huli, Bumerlin. No? Nga Santani, bala, nga ini si Mario Demetrio, makita lang, kaso uli nga na patian mo ni, no? Tang ulo, so napatay naman ang tsansa nga kung sino tani ang customer bala o kung ang nagpatay kay Robely kay ginapatihan sang live-in partner ya lain sa Iloy, no? Customer gid ko no ang nagpatay Bumerlin. Sige, sige abe. So Bumerlin pamatayan ta si Sir Benji Duhali.
Isa lang ganyan ako sakpay, isa lang ganyan. Isa lang gid ang May time suspect? to nga, nagsugat kami, no? Sugat ko siya mo. Oo. Pag sugat ko, pag nakadugat to, ganay kami ng... Lapit naman ako sa likod moonlight, nagamba ko siya, hindi na magtawag, lapit naman lang kami. Para pag-abot ko, blaman yapon na kami ako, Pag nag-abot mo kami yun, pag-abot namon, huwag na sila nakasakay na. Sino nga sila? Ang Sa asawa ko Babalin na pasakay na bla. Oo. nga customer niya? Oo. So, para sa imo, hindi tatlo kalalaki ang involved rin nga bugaw yung malang kuno ang nagpatay sa iya. Hindi. Customer ka dyan Customer kita kuno. Okay. So, may ara, pag kami information nakuha sa nanay, nga ikaw nga live-in partner, ka ginabugaw mo kuno sa Rebelde. Ano nakamatuod? Hindi niya to dyan. Sige, sir, explain. Siyempre sugat mo na wala siya kung nagpuli na mo. Oo. Dahil siya kay Star House, same mo. Ito dili sa ako. Oh, gapuli siya kis alan to sa Banago. Hmm. Sa 11 years, pila na ka years binga mo na obra ni Ma'am Rovelli Danay? Lugay na, kung bago pa lang. Bago pa lang. Bago pa lang. Kagkabalo ka na. Una, kabalo ka. Wala. Tapos Ulihin na lang. nababalaan mo, uli na lang. Kag ginbato naman sa Japon. Okay, siyempre dobar lang lang inano ko mo. Siway mo kagalaom lang Abi mo ano na? sa sulod bar. Sulod bar. Tapos nakalaglaom nga amo na gali. Ang sulod ang pagka commercial sex worker. So, wala ka mo nag-away. Okay. Ngayon, hindi mo siya. So, hindi matuod nga pati ikaw bugaw ya. Hindi na may mo siya. Oo. Nga, hindi mo himo siya na. Okay, ikaw ay mo na mag-amo na mo. Palangga mo siya. So, ano man mambal mo sa amo na nga hambal sa iya Iloy. Kay, kilala ka man sa Iloy Dugay na? Okay. Ano mambal mo kay Nanay Goldie? Okay na lang ko yan, hindi ako mag-comment kung siya. Kung anong mambalati. Amo na na yung iyay. Basta, huwag kaya ka siya iyay batay. Okay. So, sir, ano mambal mo kay wala sa sugong wala pa ginatukib kung sino ning mga nagimo sa imo nga ano kung hambal mo ginapatay mo isa lang ka suspect kung sino ang suspect. Kaya ano ang mambal mo panawagan mo, sir? Hindi na ko ano, kaya siyempre tuyo ko tayo itong bugaw, siya lang ito makaano mo. Pero kabalo ka nga, wala na siya? Kabalo ka nga naotdan sa ulo? Oo Ang kabaloy ko din nga, siya isa lang nag-ano, sila nga duwa. Okay. Loging unahan na lang din nila para hindi sa panupid Ang customer nga namin mo nga nagpatay sila nga duwa? Oo, sa bugaw no. So amo ni mo nga, ano, ginapatihan or imo nga kung pulis na ako, kung pulis na wala pa piso pa na nila, siyempre pakuon na nila mo. Oo. Kaya ito yung rektada, ginitdan pulo. Okay, so isa lang ginapatihan mga naghimo sa kay Rovelli, kag amo nang papatay sa kay Mario Demetrio nga bugaw ni Rovelli. Pagkabati mo sir nga naotdan or napatay ni si Mario, sir, ano nagsulod sa pinsan mo? Amo ginadili niya Wala ka na nalugunan kayo, siyempre. Nalugunan, kaya siya lang nanin makasabat. Kaya naman pa namin mo, kaya mo na harap na nakita sa tuod, wala na ano, nautot mo sa ulo. So hindi na gid to pisa-pisa pamangkot to. Anyway, ganatugan na nato na Bombo Grace ato na sining mga otoridad aran na sa ila tanan nga mga expertise parang matumod nila kung anong motibo kay base nga why or may iban man sila yang transaksyon nga nagresulta dere nga pinataya siya bisang suspect hindi yang bangod sa pagtanyag sa ngingalit nga kalipay. Berlin. So, amo man na ang ginalantaw taman, no, kay madamo sa mga anggulo, Mula na galing, di pa matumod. Kay tungod nga kadamo man sang nagakatabo, no? Oo. So, mula na, no? Kaya kung siguro, kung naging kawatan, mabidras ang kwarta imong customer, pwede niya man tumabawi sa imong, hindi niya kapag kugon hasta mapatay ka, hindi niya kapag lampusan, kay kunong doon na yasang lalaki ang pag-agawa sila, mabawi niya man to, kay ti isa lang sila kakwarto, abe, for example.
Dason persado yung lalaki isang sa babaye. Yes, kung imo analisahon, no, as sa atong mga tagkalamati bala Ma'am Berlin, o kalayo pa no, sang reason, no, Oo. kay amo gina bala, si may ara pagid sang mas bulubog at nga rason no, sa pagpatay sa iya kay Robeli Mahinay. Sige, Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Bomber Arlene. Ini si Bomber Grace. Din lubato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na Labaton. So, subong gaway na sang pamanggoto na diri nga na sa mga otoridad magluwas lang gid kung matumod kung na sino tong nagkuha kay Rovely Mahinay dira sa may Golden Field. Or base may iba naman sila nga katransaksyon ng ginasukot o kanano na dira may lansihan na yabi nga natabo or way na bayaran o kung ano nga mga plastada. Parang may kabangdanan na to abi or rason to ang suspect nga patyon gid ang ining biktima. Pagkati subong si Demetrio nga ini Mario Demetrio walang tawon nato susperte man ang kaakig saya sa nga suspetsado or mga suspetsado ginbaklida nila haluson na ubahan na nila ang biktima nga ni ginpugutan pa nila sang ulo. So kung ang imo nga kaakig hindi amo na yakadalom, hindi mo man na masarangan gidya nga pugutan mo gidya sang ulo ang isa ka tawo. So nakadepende na nadra kay ni ginisumong tumod pa ho. It's either kay man tikon customer ni Mahinay ang nagpataya sa iya, for sure ginbalikan niya to dayon ang bugaw sa amo to nga gabi. For example, labi nandrate may mga pagbaisay sila nga duha or ginkawatan man o kon mga nano man ang mga circumstansya to. Samtang bera sila sa lugar nga makatanyag ni sa nganit nga kalipay si Mahinay, titani sa moment nga gabi binalikan niya to dayon ang bugaw para nga paiposon o kung hindi man na makapanugid sa aton nga mga otoridad. However, nasubrahan pa gani isa ka semana kay 8 si Mahinay pinatay, si Demetrio ginpikuha dra sa barangay Singkang sang Setyembre 17. Nagligad lang gid nga Sabado. Pinaka-oras sa nakaligad na sa puwan siya nga way na sang kabuhi sa isa ka katubuhan dira sa may syudad sang Talisay. Nagakuana bulag ang iya sini nga ulo sa iyang lawas. 41 minutos sa banwa nakaligad sitang nang alas 9 sa aga. Sangga dinaligdan ng senemana, meras nga ginasolve nga puzzle ang Kabangkalan na City Police Station. Pagkatapos kameras nga bangkay sang isa ka babayi, may edad naman na to gani. Pero natukiban sa iya sining pamilya nga ginpagwa sa pansyon ang lungon sa sining nasambit ang biktima. Way patugin tumod kung bala siya ginimuslan o kung ginkawat lang to mga valuables so ginpadala sa iya. Ang iba na sinadana kuno ginakuha nila mga tuway-tuway kung ano mga disparates. Tinagsungka na ang ining suspect nga nagpagwa sang lungon sa pansyon and ginaligarte base kuno ginimuslan patong bangkay. Mirabi kita sa mga kotoran nga daw disorder na nabala nila nga nagakagusto or nagapangisog sila gyapon nga himuslan nila ang patay. Ang bot ko na paano na mapatigayon. Pero tinagasungka na. Meron kita sa confirmation sa Kabangkalan City Police Station with Bombo Cherry Grace Antilian. Bombo Cheng sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene, nagsungka na ang suspetsado sa ginaligar nga ginrape sa Kabangkalan City. So, suno sa kay Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police of Operations sa Kabangkalan, nga nagsungka ini kahapon. So, balik ko no naging konsensya na bala ang suspetsado, Bombo Arlene. So, amo na nagsungka na lang siya mismo sa police. So, gintago na lang o kung ginpili na lang sa pamilya, Bombo Arlene, nga taguon na ang pangalan sa suspetsado. Kag wala na nila ginsugid kung ano gid bala mismo ang natabo
kung ano ang rason sang ini nga suspetsado kay bali sa ila hubog ko no ini Bombo Erlin sang gin ukay ini ang pansyon. Oh, hubog pero may kasarang mang ukay pansyon. Yes, Bombo Erlin, amo na ang Perte. impormasyon nga nakuha sang kapulisan sa pamilya. Pwerte man nga alibay, no? Awa na siling nga balaya nga huboga ka pero matultulan mo to kundi nang imo yang kulot-koton. Yes, Bombo Erlin, no? Kag suno man sa aton kapulisan, hindi man kuno kilala sang suspetsado ang biktima. Ti paano siya nakabot dito sa patio? Amo na gani, Bombo Erlin, ang palamong kutano, no? Kung nga hubog siya, pero may capacity pa sa bala Bombo Erlin nga mag-amo na sa bangkay. Pero wala siya nagako kung ginimuslan niya giban to? Wala na Bombo Erlin, nagsungka na lang siya kag nag-ako nga siya mismo ang bala sa bangkay Bombo Erlin, pero wala naging detalyado kung ininiya ang bangkay. Oo. So, Kung mga Bombo Erlin, gamit, abi, wala man siya to sa may ginilabdan, ginakawat, abi, kati mo ng kalabanan. It's either nagapati silang gamay pabalon sa ginalubong or may mapusla na sila dara. Ang iba na, bisan do kalaptan na nablasang lungon, ginakawat pa nila eh. yes, Bombo Erlin, no? Kag suno man sa pamilya, bala Bombo Erlin sang bangkay sa interview nga wala man kuno inigin pabalon bala Bombo Erlin. Wala man to abi sang alahas, so kung pwede dira mo ba makwartahan? Wala man kuno Bombo Erlin. Okay. So, yari, Pero ano ni ngalan sang suspect nga ni? Bombo Erlin, tago na lang sa aton ang pangalan kay hindi na gusto bala sang family Bombo Erlin sang suspetsado nga maungkat pagid ang issue Bombo Erlin. Okay, so hindi naman lang sila mabasaka kaso. So Bombo Erlin, mapasaka sang kaso ang pamilya. Okay. Sige. So Bombo Erlin, pamatian bala naton si Lieutenant Dennis Melgarejo. Voluntaryo diri nga nag-surrender sa police station. Ma'am, bali nag-ayo tong pamilya nato. Hindi pa ganun yung dibog ng iyang ngalan, identity. So sir, na istorya niyo na sir ang suspect kung ano ang motibo. Bali si ma'am, ano lang yun ma'am, amo lang ng niya nga nakonsensya sa kag mo ni nga nagpadayon na padulong diri sa station kag niya pagbungkal dito sang aton pan. Suno siya sir, niya ang bangkay sir. Bali ma'am, amo na lang kita mga naman ma'am, hambal tubong kay gayo ng pamilya nga hindi na pag-i-details ang bitang natabo dito. So pa rin yung suspect naton, jobless ini. So daw ni pagtabo daw nakainom-inom siya bala. So kilala yan yung bangkay sir? Hindi niya ni ma'am ma'am, kilala ang bangkay. Oo. So iya man lang ni nga bala. Daw lang siya paminsaron nga amo tong obrahon. May record na siya sir sa prisuan. So far wala ini siya sang record diri sa aton sa police station. Amo lang gining first time niya nga case. So sir, mapasaka kaso sir ang family sir? Yes ma'am, as of now gina-prepare na ini ang aton nga pag-file sa case batas sa aton nga suspect. So anong kaso sir? So pagapailan ni ini isang malicious mischief pagbuba ni isang pansyon. Okay, aba na nga siling hubog dason okay, aba na siling hubog sang kwan niya to, guba niya to nga pansyon, pero dumduman niya man kundi damping ginuba niya no, do hubog man ni bala. Yes, Bombo Erlin, no? Tapos mga almost 1 month na Bombo Erlin amo pagsungka niya. Oo. Iba na ya, kumangkoton na mo, hindi nakadumdum kati siling hubog. Pero ini niya dumduman niya pang may ginuba siya nga pansyon mo. Yes, Bombo Erlin, kagkabatsyag sa konsensya, Bombo Erlin, after almost 1 month na kabatsyag na sa konsensya sa iya ginhimo, kag wala na lang bigin detalyado sa aton kapulisan nga kung ano gid bala iya ginhimo, Bombo Erlin. Okay. Sige, Bomboche, thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, ini lamang balita gikan sa patrol. Ako si Bomboche Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio,
Bombo. Kadamo nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santelian. Nakadependent na dira sa pamilya kung magabasa ka man na sila sang kaso, pero tindi na pag-i-detalye ba't maning kalamutan, no? Meron sang rason nga tinakot-kotan ko to kaya hubog ako. So superte man mo yung iperte man na yung persa yung hubog na gani, makatakod pa mo. Iniya rong kabon mo ganiya ni gani lampusan mo gina niya sang it's other maso na dira parang mabuka mo balang semento. Oh, daso dumduman yung man kundi niya dampi tong ginuba niya nga pansyon. Ayo, sige. 49 minutos sa banwa na kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyampo dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 96 días ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. 96 days to go before Christmas. Iba na sa niyo mga nag-formulate na sa mga New Year's resolution nila. Iba na kasi nga hindi na ko mag New Year's resolution kada man gapo nagakadayon. Ay mga diet ano. So sa pagkaon na gani bira-bira man ang kaon na ta. 96 days to go before Christmas mga kabombo. Upta na kitabwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino,